It is better to give than to receive. Oo, ini maayo. Pero, lain na inisubong sa tsimpo taya karon. Gani, pagplastar ka mo dira pamatisang maayo, kay inisubong amo ang aton nga topiko. Isa ka example sini, mayara ikaw abyan, o kung isa sa imo nga mga kaparyentihan nga imo buligan. Di syempre, ginpakadto nimo sa kundiin ka man. Sang pag-abot, ginhatag nimo tanan nga pagsuporta. Halin sa pagkaon, tululugan, biskan pati sa ila nga ilislan. Grabe ang imo nga pagsuporta. Kaya syempre, kabalo ka gidya kung ano ka budlay. Kung ikaw ang magsugod sa isa ka bag-o nga pungsod. Ginpa-feel nimo sa ila nga komportable sila, kay base magpuli sila yang luhaan. Pero ang nagakalatabo amo sini. Sang nakakita na sila sang obra, kag nakabato na sang ila una nga sweldo, huyo kanaya. Amo ina ang ila nga drama. Wala man kita nagahulat nga ila kita baydan, pero tani, mente na ron nila ang ilay nga pagrespeto, kag ikaw ang ilay nga pasalamatan. Ang pinakakalain pa sa tanan, ginkutso ikaw, digto sa inyo nga mga kaparyentihan, nga kuno adi, ikaw ya hindi maayo ang batasan. Kag nakakita siya sang obra, kay tungod siya yang nagbaka-baka, kag wala ikaw ya sang binuligan sa iya. Te, maayo inabala. Kung mag-amo man lang sina, hindi kaya day magpakita sa akon. Kay kung ikaw akon makita, nami kalapwahan, bulbulan, para madumduman nimo kung ano ka maayo ang akon nga batasan. Kay ako, ginbuligan talang ka, pero ikaw ya, amo ang ingrata.